makimata naman kita sa isa ka seminar. Dagang nami sini kay para sa inyo nga gusto magpa-Australia. Lantaw gid ka mo kay matuon kita kung paano kita maka-study and migrate o kung mag-work dito. Kag excited pag gid ako kay ma-meet ko ang iban nga mga Ilonggo YouTube content creators. So hindi na ako magpadugay, masunod na kita. Ari di sila. Pasulod ko diyan. Hi, good morning. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Nice meeting you all. Hi. Wow, tapos na sila kaon. Hi. Yes, hello everyone. Ari na kita sa sulod sang Richmond Hotel para mag-attend sa Migration and Education Expo to Australia. Kag mayugid gani kay may office gali sila diri sa Iloilo. Makadto kita to kay Bridget kag Mr. Dinagiyag tapos ara to si Ma'am Shane kay sugid niya sa aton kung diin ang ila office kung gusto nyo nga magkadto sa Australia. Hi Ma'am Shane! Si Ruby, kung gali ma'am, may mga viewers kita nga interested tani mag-skwela kung mag-migrate sa Australia. Pwede mo sila makabalan kung sa diin ating office? We're located at 3rd floor, Tan-Guzman Building, Marcelo H. Del Pilar St, Molo, Iloilo City. Sino pa ginagaban nga mga pwede nila mag Si Ma'am Chris, then si Sir Mel Durao. ma-attend ko to ang sa seminar kaya damo makamulay up sa bungan. What are the pathways to Australia? Yes, thank you very much for watching. Till our next seminar. Bye-bye! Ay! Oh. There!